Chinese national nga negosyante ginireklamo sang iya ex-girlfriend sang sextortion, arestado sa entrapment operation sa Molo. Si John Sala nakatutok. Wala na makapalagpas sa makatapos sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6 ang 27 anyos nga Chinese national kag isa man ka negosyante sa Iloilo City nga ginkilala kay Happy Co Castillo nga may Chinese name nga Jack Liu matapos ginreklamo sang iyang ex-girlfriend sang sextortion. Makapila ka beses na kuno ginbulagan ini sang biktima apang ginapahog sini nga ipalaptang mga nude photos kag video sini kung hindi ini magbalik sa iya. Sa ginpadagay ng entrapment operation sa isa ka lodging house sa Molo, Iloilo City, naaktuhan mismo sa kapulisan ng sospek nga nakahublas. From time to time, sinisendan siya ng mga malalaswang larawan na patunay na meron siyang copy ng video nilang dalawa. So, until one time, itong kaibigan or yung best friend nito ni victim, sinendan ni Jack Liu. And then doon nga natin nakita si suspect na nakahubad na, ready na para pagsamantalahan itong biktima. Preso sa karon sa Mandurriao Police Station na sospek bangod dito una nagreklamo ang biktima. Negosyante ini sa isa ka mall sa syudad sang Iloilo. Sampaw-sampaw naman nga kaso ang ginaatubang sini. So ang kasong final natin is violation of Article 286 of the Revised Penal Code or the grave coercion in relation to Section 6 of RA 10175 as well as the Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Upuan kay Cirilo Duque, John Sala, Buwan, Western Visayas.